negatibo. Sa balita nasyonal, mga opisyal nga manakpan nga naga-mismanage ang bulig sa pumuluyo, ipapreso. DILG Secretary wala nagarekomendar sang pagpalawig pa sang enhanced community quarantine. Sa balita international, vicar ni Pope Francis nagpositibo sa COVID-19. Sa balita sa sports, pagbukas ang Tokyo Olympics, gintala na sa Hulyo 2021. Sa balita entertainment, Iza Calzado nagnegatibo na sa coronavirus. Samtang sa balita espesyal, mga pamaagi kung paano i-disinfect ang mga cellphones. Maayong aga Bacolod, mayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Marso 31 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterly sa gyapon na mag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang pungsod sa karon nga adlaw Martes. Sunoy ni sa report sang Pag-asa. Ang Metro Manila kaiban nga bahin sang pungsod may mga magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod man sang easterlies kag localized thunderstorms. Ang kabaskugon sang hangin para sa nasidlangan nga bahin sa pungsod ang mangin kasarangan lamang nga nagagiho ini pa nasidlangan samtang ang baybayo naman mangin makulukanay. Para sa extreme northern Luzon, ang kadasigon sang hangin o kung kabaskugon sang hangin, ang kasarangan tubtub sa mga bulubaskog nga nagagiho ini sa nabasan nasidlangan padulong sa namakadnan nasidlangan nga direksyon samtang ang baybayo naman ang mangin kasarangan lamang ang balod. Ang minimum nga temperatura karon mabatyagan sa 25 degrees Celsius samtang ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC, Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginrekomendar nga ipaidalom sa hot zone o kung extreme community quarantine ang 58 ka lugar sa probinsya sa Negros Occidental matapos nga naka-record sa mga persons under investigation o kung PUI. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang mga lugar sakop sang 13 ka banwa kag syudad sa probinsya. Duha pa ni Lacson, inigatikang ginhimo agud mapunggan ang paglapta pa sang COVID-19. Ang local government units nga natungdan amo ang magahimo sang tikang agud epektibo nga mapatuman ang hot zone. Sa dalom sang hot zone, tanan nga pribilehiyo kaangay sang quarantine pass ang suspendido. Magaumpisa ang hot zone depende sa kung sano ini patuman sang kada LGU apang ginapilar ni Lacson nga tempranohon ang iya sini nga implementasyon. Provincial Incident Management Team has made this recommendation to enforce an extreme quarantine and to declare hot zones in area where there is at least one COVID positive patient or one person under investigation or at least 5 persons under monitoring. Si Governor Eugenio Jose Lacson. Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang siyam ka mga symptomatic nga healthcare workers nga may exposure sa COVID-19 patients sa syudad sang Bacolod. Base sa record ni Dr. Grace Tan, spokesperson sang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, siyam ka health workers ang hilway na sa masakit samtang ginahulat pa resulta sang COVID-19 test sa 13 ka iban pa nga may exposure man sa COVID-19 patient. Umpisa Pebrero 2, 2020, ang Bacolod ang may 33 ka mga patients under investigation. 26 sa ila ang gin-discharge matapos nga nag-improve ang ilang kondisyon, samtang ang iban ang naka-recover. Sa karon, 6 ka mga PUI ang na-admit sa mga nagkalain-laing hospital sa Bacolod. Ginpathag ni Tan, hindi nila mapalayag kung nakagwa na sa hospital o kung wala pa ang nagpositibo sa COVID-19 nga naka-recover sa tuyo nga malikawan ang pag-discriminate sa ila. Sa ibang paraton nga balita lokal, magapasaka sang kaso si Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18 bato kay Kapitan Ruben James Miranda sa Barangay 35 nga ginaligar amo ang nagpalaptas sang sala nga impormasyon nga positibo si Diaz sa COVID-19. Base sa sulat ni Diaz nga natalanay padala kay DILG Bacolod Director Meredith Madayag, iya ginpahayag nga nabalaka ang iya mga abyan kag pamilya sa Barangay 35, 26, Barangay 16 kag Barangay 14 sa naglapta nga fake news nga nagtugas ang alarma, panic, discomfort kag naguba ang iyang ngalan. Sunod kay Diaz, hindi ini ang tiyon para magpalaptas ang sala nga impormasyon angot sa COVID-19. Ginpablatter na ni Diaz ang ining insidente sa Police Station 2. Sunod pa kay Diaz nga kung tani nagtawag si Miranda sa iya para ma-verify ang impormasyon nga inabaton. Nanindugan si Diaz nga healthy siya kag masako sa karon para magbulig sa iya mga pumuluyo. Nagpanugya naman si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales sa mapunong barangay nga ipaiway anay ang ilang mga isyu batok sa iban nga opisyal sa barangay karon nga panahon sang COVID-19. Sunod kay Gonzales, iya ginambalan ang duha ka mga kapitan nga ila pungkuan ang ining isyu pagkatapos sang ginapangatubang nga krisis para masulbar ang problema. Ginimo yan isa kung sa palaptas ang sugilanon nga positive ako. Sa subong sirado ang JFJ nagkatukutugina. Pero nagakunta ko subong kay Secretary Dinyo para mabalaan niya ng daan. Kag simple iantis ni si Bon sang DILG ay upo sang akong letter. Ipadala ko ni ang sulat sa pakato sa ombudsman. Si Barangay 18 punong barangay Madeline Diaz. Samtang ginpahayag naman ni punong barangay Ruben Miranda sang barangay 35 nga isa ka kapitan sa Bacolod nga may abyan nga nurse nga ginaligar nagatrabaho sa testing center among ginhalinan sang istorya nga nagpositibo si Kapitan Madeline Diaz sang barangay 18 sa COVID-19. Sunod kay Miranda, nabalaka ini sang nabato ng among nga impormasyon, ilabi na nga nakasapol pa ang tanan nga kapitan sa Bacolod tinalikdan nga semana. Dugang pa ni Miranda na balaka ini sa mga tao nga iya nagka-contact kag isa na diri si Kapitan Carl Magno sang barangay 14 nga nagbatsyag sang sore throat. Sunod kay Miranda, bilang panigurado, wala na ini nagpuli sa ilang nga balay kag nagtiner na lamang sa barangay hall. Luyag ni Miranda nga mapungkuan ng ini nga issue upod si Diaz para maklaro nga hindi siya ang nagpalaptas ang sala nga impormasyon. Sunod pa kay Miranda, hindi niya mahimo ang pagpalaptas ang sala nga impormasyon kay Diaz
nga iya ginakabig nga iloy. Ang totoo naman, one of the punong barangay man, na nagluwag sa sakon, na may isa kuno ka, may friend siya na nurse, na may testing center, na amuna nakahambal na ang barangay 18, na barangay captain, which is pangalanan niya, si Cap Madeline Diaz, nagpositibo daw sa COVID. Ang kabahin sa pagpahayag ni Kapitan Ruben Miranda. Nagpanugya naman si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzalez sa mga indigents nga hulaton sa ilabalay ang mga food packs nga panagtag sa syudad paagi sa mga barangay. Sunod kay Gonzalez, hindi na kinahanglan nga magkadto ang indigent sa barangay hall para magkuha sang food pack para malikawan ang pagginutok. Ginatugyan na ni Gonzalez sa kada punong barangay ang strategy sa pagpanagtag sang food pack sa kada pamalay. Ginklaro ni Gonzalez nga lain ang food pack nga ginahatag sa syudad sang sabuli nga ginahatag man sang barangay. Ang una nga batch sang food pack gikan sa syudad ang ginalakipan sang 7 ka kilo nga bugas, 5 ka dilata kag 5 ka noodles. Sunod pa kay Gonzalez, hindi tanan ang matagan sang food pack kundi prioridad ang mga poorest of the poor o kung ang lubos nga nagkinahanglan nga ginvalidate naman sang Department of Social Welfare o kung Department of Social Services and Development. Magahatag naman sang dugang nga isa ka gatos ka mga personal protective equipment ang gobyerno probinsyal sa Corazon Locsin, Montilibanong Memorial Regional Hospital. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon, nahibaloan sang gobyerno nga ginakulang sa PPE sang ospital agud matatapan sang husto ang mga pasyente, ilabi na may angot sa COVID-19. Dugang pa ni Aksyon mismo ang medical director sang ospital nga si Dr. Julius Drilon ang nagpalabot sini nga problema sa gobyerno. Nahibaloan nga ang Corazon Locsin ang isa ka pampubliko nga ospital nga ginadumala sang Department of Health. Nagapanawagan naman ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa 25 ka mga persons under monitoring nga hindi na makontak sa mga Barangay Health Emergency Response Team o kon BHERTS. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa task force, ang 25 ka mga PUMs ang wala na nag-contact sa health center o kung sa BHERTS nga posible nagsaylo na sa ilabalay. Doon pa ni Tan, hindi nila mapalayag ang ngalan sa mga PUMs nga mukuntani ang may social responsibility nga magpahimunong sa sulod sang balay bagod mayara sila sang travel history sa lugar nga apektado sang COVID-19. Nagapangabay si Tan sa 25 ka mga PUMs nga liwat nga magpakig-angot sa BHERTS para sila ang mamonitor kag mahibaloan ang ilang sitwasyon. Samtang nagapakita sa datos sang task force nga may 5 naman ka PUMs ang nakabatsyag sang mild symptoms kag sila ang ginakabig na nga patient under investigation kag ginabisuhan nga padayunon ang ila sila nga self-quarantine. Why na siya nag-contact sa health center niya? Hindi na makontak sa iya BHERTS. Kung may magkagto, wala na sila. Hindi na mabalaan nag-transfer, nag-balay kundihin. Hindi ila na obligation kung nag-travel man sila. So para ma-monitor man sila liwat mabalaan ang situation nila. Si Dr. Grace Tan sang Interagency Task Force on COVID-19. Ginlansa naman sa local government unit sang ikatatlo nga distrito sang Negros Occidental ang Intensive Multimedia Information Education Communication o kun campaign batok sa COVID-19. Inikadungan sa unang adlaw nga implementasyon sang Enhanced Community Quarantine sa bugos nga probinsya. Sa statement sang Metro 3rd COVID Alert, ini nga proyekto ang may tinutuyo nga mapabalo ang publiko sa seryoso nga peligro sang COVID-19 pandemic kag mapabakod ang kampanya para mapunggan ang paglaton sang virus. Ini nga proyekto napatigayon paagi kay 3rd District Congressman Francisco Benitez kag anay Congressman kag karon Provincial Consultant on Economic Affairs Albi Benitez. Nagaserbe bilang lead point person si Provincial Board Member kag silay City Councilor Ryan Gamboa. Ang 3rd District ginabugusan sa mga syudad sang Talisay, Silay, Victorias, munisipalidad sang Murcia kag Ibi, Magalona. Nagpahamtang sang sleeping quarters nga may comfort rooms ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental para sa mga frontliners kag hospital workers sa Provincial Administration Building sa Dalan Aguinaldo, siyudad sang Bacolod. Ini ang sarang nga makaakomodar sa 89 ka mga persona, air condition kag may wifi connection. Pwede nga makagamit amo ang mga doctors, nurses kag staff sang Doña Corazon Locsin Montilibanong Memorial Regional Hospital, Teresita L. Halandoni Provincial Hospital kag tanan nga District Hospital sa probinsya. Ini sila ang paghatagan man sang pagkaon.
Sa katapusan nga balita lokal, umpisa kahapon nga adlaw Lunes ginpatuman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang skeletal workforce sa Kapitolyo kag work from home scheme sa mga empleyado sini nga nagapauli sa guwasang syudad sa Bacolod. Sunod kay Progressive Alliance of Capital Employees spokesman Renel Luestiere, ini ang nasaad sa ginpermahan nga Executive Order 2020 ni Governor Eugenio Aksyon nga nagapaidalom sa bugos nga probinsya sa Enhanced Community Quarantine. Ini nga tikang ang makabulig agud mapanubo ang kadumuon sa mga tawo nga nagatrabaho kag malikawan ang COVID-19 exposure sa mga empleyado nga may problema sa ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:18. Sa ato naman nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo isa ni ka super vitamin hormone ging classify nga may therapeutic effect. Butsilingon bulong gini siya sa mga nabatyag nga balatian sa aton nga lawas. Ang Life Extension Vitamin D3 ang mabakal naton tag na pulo ka pesos lang kada soft gel sini, available sa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Pwede mo kabisita matapos ining aton nga enhanced community quarantine, pwede ka mo kabisita dira sa Life Extension Clinic. Dira libre aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA7 Building sa Medalon, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Mga opisyal nga marakpan nga naga-mismanage sang bulig para sa pumuluyo, ipapreso sang presidente. Samtang DILG Secretary wala nagarekomendar sa pagpalawig pa sang Enhanced Community Quarantine. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients,
patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpaandaman ni Presidente Rodrigo Duterte nga iya ipapreso ang mga opisyal ng marakpan nga naga-mismanage sa mga bulig para sa mga punuyo bangod sa krisis nga napangatubang sa Pilipinas bangod sa COVID-19. Suno kay Duterte, iya lagson ang mga nagapangawat kag nagatago sang kwarta, pagkaon kay ibang mga supplies nga para sa pumuluyo. Suno kay Duterte, kung may mabaton nga report, iya gilayon ipaaresto sa kabulisan kay ipapreso tub-tub matapos ang COVID-19. Ginbulgar naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpainsang 200 bilyones pesos nga pondo para ihatag bilang ayuda sa mga poorest of the poor nga apektado ang pangitan-an bangod sa ginpatuman nga enhanced community quarantine agod likawan nga maglapta ang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod sa Presidente, ang ginpain nga pondo ang pinakadako nga social assistance program sa kasaysayan sang Pilipinas bangod dako ang epekto sang virus. Kadungan sini nanawagan ang Presidente sa mga may ikasarang nga padayon magbulig sa mga nagakinahanglan. Ginpahayag man sang Presidente nga hindi ini panahon para magpamintaha, rason nga ginpaandaman sini ang mga persona nga madakpan nga nagaabusar sa sitwasyon. Wala ginarekomendar ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga palawigon pa ang enhanced community quarantine bangod sa paandam sang COVID-19 tungod mahimo ini nga magresulta sang mas malala nga epekto sa ekonomiya sang pungsod. Sunod sa Tiglikom, hindi advisable nga palawigon pa ang ECQ tungod magaantos ang husto ang ekonomiya. Nagapilar si Anyo sa publiko nga ang 2 ka semana nga nabilin ang dapat seryosohon tungod na masolbar ang problema kung wala sa mga pasaway. Ang DOH naka-record sang 1,546 nga positibo nga kaso nga may 78 nga patay kag 42 ka naka-recover sa COVID-19. Nagpangabay naman ang gobyerno sang Pilipinas sa Japan sang anti-flu drug nga ginapatihan epektibo batok sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Eric Domingo, nagatinguha ang gobyerno nga makakuha sang alokasyon sa Japan sang Avigan para sa Pilipinas. Ang Avigan ang brand name sang anti-flu drug Favipiravir pero hindi pa ini available sa Pilipinas. Damlag lang nagdesisyon ng gobyerno sang China nga usaron ang nasambit nga anti-flu drug para magbulong sa mga pasyente nga may COVID-19. Sunod kay Domingo nga nagaserbe man nga General Director ng FDA, may encouraging results ang bulong sa pila ka mga clinical studies sa Japan. Plano sa karon sang gobyerno sang Japan nga aprubahan ang Avigan bilang bulong para sa COVID-19 sa tion nga matapos na ang clinical trials. Ang Avigan ang isa sa mga drugs nga ginatest worldwide bilang bulong sa COVID-19. Ginpahayag naman ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga handa nila batunon ang anuman nga assistance nga mahimo itanyag sa mga Chinese medical experts sa papagig-away sa Pilipinas nga matap na ang COVID-19. Sunod sa Tiglikom, wala nila ini ginapamatukan tungod ang nasambit nga mga eksperto nagkadto agud maghatag lang sang giya kung paano mapaayo ang case management. Sunod naman kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nga ang DOH mismo amo ang nagpangayo sang guidance sa China, ang pungsod nga pinakauna nga napektuhan sang global pandemic.
Duwan pa ni Vergere nga gusto sa ahensya nga mas-share sa mga eksperto ay laihibalo tungod base sa report sa karon ang China mayara na sang na-report nga naguntat na ang mataas nga kaso kag mga nagkalamatay bangod sang COVID-19. Liwat naman nga ginpanumdum sang Food and Drug Administration ang tanan nga health facilities kag health professionals sa pungsod nga sundon ang husto nga treatment guidelines ng Department of Health kag sang medical societies. Ginhimo sang FDA ang pahayag matapos magwa sa social media ang ginaligar kombinasyon sa mga bulong batok sa COVID-19. Una nga naglapta sa pila ka media platforms ang drug combination sang procaine kag dexamethasone nga may vitamin B nga kuntawgon Prodex-B nga ginapatian may dako nga bulig sa viral infections kag iban pa nga sahi sang masakit. Apang sunod sa FDA base sa ila verification, ang produkto nga Prodex-B hindi rehistrado sa FDA. Patag sang FDA ang procaine kag isa ka anesthetic para mabuhinan ang sakit sang injection, samtang ang dexamethasone ang isa ka corticosteroid nga dapat maghalong sa paggamit bangod sa dala sini nga side effects kaangay sang immunosuppression ug paghina sang immune system. Ginmando naman sang Department of Interior and Local Government sa Philippine National Police nga padayon ang pagdakop sa mga nagalapas sa ginapatuman nga curfew sa panahon nga ginaimplementar ang Enhanced Community Quarantine. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, gintalakay niya ang direktiba kay PNP Chief General Archie Gamboa kag ginmanduan ang Joint Task Force COVID Shield nga padayon na pagdakop para mapakita sa publiko kung ano kaseryoso ang gobyerno sa ginapatuman nga ACQ. Ang JTF-CV Shield amo ang enforcement arm sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga ginabugusan sang PNP, AFP, PCG kag BFP. Nagapangabay naman si Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez kay Labor Secretary Silvestro Bello III nga temporaryo nga untaton ang pag-deploy sa mga Pinoy nga nurses sa luwas ng pungsod samtang padayon ang pagig-away kontra COVID-19. Ining ginhimo nga panawagan ni Rodriguez matapos nibaluan nga ang Germany ang magapadala sang eroplano sa Manila para sakyan sang kapin 75 ka mga intensive care unit nurses para mag-atipan sa mga German nationals nga may COVID-19. Sunod sa kongresista, dapat isuspend ni Secretary Bello ang pagpadala sang nurses abroad bangod kinahanglan sila sang Pilipinas karon nga tion sang public health emergency para magbulig sa mga nagamasakit nga Pinoy kag indi sa mga foreigners. Dugang pa ni Rodriguez ang pag-deploy sang mga nurses sa iban nga lugar ang pwede nga mabalik sa tion nga matapos na ang COVID-19 sa Pilipinas. Nagapanawagan man ang kongresista nga mag-hire sa mga medical professionals kag hatagan sila sang competitive rates. Ginpasalamatan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga mga frontliners kaangay sa mga doctors, mga nurses, allied health professionals, mga kapulisan, soldado, civil servants kag mga essential service workers sa mga pribado nga sektor. Sunod sa Presidente, iya ginapasiguro nga may kabaylo ang serbisyo nga ila ginhatag kag hindi pagkalipatan ang kabaganihan nga ginhimo. Palayag sang Presidente, makabig nga baganihan ang mga healthcare workers nga napatay bagod napatay sila samtang nagahatag sang serbisyo. Sa katapusan nga Balita National, padayon sa karon nga nagapakig-angot ang Department of Transportation sa mga private ship owners sa pungsod angot sa plano nga pag-set up sang floating quarantine hospital para sa mga COVID-19 patients. Sunod kay DOTR Secretary Arthur Tugade, nagpadala ini sang sulat kay Senador Francis Tolentino sang Marso 26 kag iya ginpahayag nga dapat i-convene ang mga opisyal sa DOTR para talakayon ang pag-opera sang private passenger vessel o kung ang pag-usar sang PCG vessels. Ginpatag ni Tugade sa Section 4 sang Bayanihan to Heal as One Act, si Presidente Rodrigo Duterte ang may puder nga mag-operar sang anuman nga privately owned passenger vessels nga temporaryo nga magserbe nga medical facilities. Sunod kay Tugade, nagtanyag ng Philippine Coast Guard nga mag-supervise sang vessels kag mag-deploy sang PCG doctors kag nurses nga magabulig sa mga existing nga medical health workers. Una nga nagrekomendar si Senator Tolentino nga mag-deploy sang kapin 3 ka hospital ships sa Luzon, Visayas kag Mindanao.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32, ang Mighty C naman ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, naga-balanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang Mighty C, kag Santon Plus, Herbal Capsule. Vika ni Pope Francis nagpositibo sa COVID-19. Samtang Isa Calzado, negatibo na sa coronavirus. Kagkaroon sa itong balita espesyal mga pamaagi kung paano i-disinfect ang inyong mga cellphones. Ang duga natin nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Sa detalye na sa Balita International, nagpositibo sa Coronavirus Disease 2019 ang Vicar for the Diocese of Rome ni Pope Francis nga si Cardinal Angelo De Donatis. Sa pahayag nga ginpagwagikan sa opisina ni De Donatis, ginpaydalom siya sa COVID-19 test matapos naglain ng pamatsyag kag gin-admit sa Rome Hospital. Sa karon ginpaydalom naman sa voluntary quarantine ang mga naistorya sang kardinal subong man ang iya sining assistance. Naibaluan ang kardinal ang pinaka-highest ranking Catholic official nga nagpositibo sa virus. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, liwat nga mga patuman sang rollback sa presyo sang produkto sa petrolyo ang pilar ka mga kompanya sang langis. Sa pahayag sang Shell kag Sea Oil, magabuin sila sang 2 ka pesos kada litro sang gasolina kag 50 sentimos naman sa diesel samtang 1.95 sa kada litro sang kerosene. Kahapon nga adlaw Marso 30, nagpatuman na sang buin sa presyo ang Sea Oil sa ilang mga produkto sa petrolyo, samtang lasais sa karon nga aga nagpatuman man ang Shell. Ginalauman nga mag-anunsyo man sang oil price adjustment ang iban pa nga kompanya sang langis. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 93 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 57 sentimos, ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 76 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nagnegatibo na sa COVID-19 ang aktres nga si Iza Calzado. Inigin kumpirmar sa iya nga manager nga si Noel Ferrer. Pagi sa Instagram post, ginpayag ni Ferrer nga ginhambalan na sila sang doktor nga pwede na ma-discharge si Iza karon nga adlaw. Nag-ayo na siya. Yes, kay dapat na discharge siya, dapat ma-quarantine ka gyapon para another sa 14 second days. test na. Matapos subong adlaw Action Boy ma-discharge siya matapos nga ma-complete na ang iya nga antibiotics. Madumduman Marso 25 sang ginbulgar ni Iza nga na-admit ini sa hospital bangod sa pneumonia kag matapos ang 3 ka adlaw didto na ibaluan nga positibo siya sa virus. May man ni sila ya kay kung magpositibo gina-announce. Oo. Ang iba niya puro panago pa. Ang iba nga ni piyon pilang hindi na kuha contact. Manglaton pa sila ianay kag amo ang pagkadto sa ospital. Dapat pagkabatsyag mo report na yon. Correct. Nagpasalamat si Ferrer sa tanan nga nagapangamuyo para sa aktres kag nagpasalamat man sa tanan nga doctors kag nurses nga nag-attender hindi lang kay Iza kundi sa iban pa nga pasyente sang COVID-19. So tiyan mo Action Boy kung ma-discharge sa subong another 14 days naman kay nabasahan ko Action Boy no sa iban nga mga legit man nga websites makalapto na gyapon ang tawo nga nag-negative na 8 days within the after niya nga ma-discharge. Okay. So quarantine ka so quarantine gid na another 14 days na. Kag until matapos ang second swab test no nga Correct. testing sang imong specimen. Para sure na nga sure. makuan ka na gid nga ma-sure na gid nga wala ka na sang virus. Correct. Pero naman ba sa iban hindi ko na maiu bala Action Boy sa mga nabalaan nila nga positive mo friend tapos nag-negative na siya hindi ka ko na madlo ka magpalapit sa iya kay kung negative na gani negative na hindi ba magpagwaon sa doktor kung may ano pa da siya. Daw tanan gani no ang sa Riverside bala nagwa nang tanan nga kuan ang na atong patient number 1 discharge na ang patient atong bata ya pagid to na discharge naman to ang isa pagid ka PUI nga na discharge pagid ang the rest man ni Action Boy stable condition except sa tong 40-year-old nga kuan pero daw din nga hospital to yung mga palayan wala na Action Boy gina. Sige. Balita sa sports. Gintalana na ang pagbukas ng Tokyo Olympics sa masunod nga tuig. Sunod sa Tokyo organizers, patagayunon ang opening ceremony sa Hulyo 23, tuig 2021. Patagayunon naman ang closing ceremony sa Agosto 8, tuig 2021. Madumduman, ginpaisol ang Tokyo Olympics sa International Olympic Committee kag Japanese organizers bangod sa paglapta sa bangod sa paglapta man sa COVID-19. Balita espesyal! Okay,
Alright. Alright. Okay, day 2 naman. Na may nadumduman ka na kung anong ibutang ta before sang enhanced. Ay, may kuno tundaan Ay, ano naman? Do, siguro mga nalipat kana, out. mga kana taguro mga have a safe Tuesday. Have a safe second day of enhancement. Second day of enhancement. Ang ibang gali ibutang sa kuno, gin-recommend nga ibutang sa extreme. Community quarantine o kung ano ning hot zone. Daw ka-equivalent isa sa lockdown. True. Diba? Equivalent sa lockdown. Kaya May hindi na rekomendasyon pagkaon sa mo. province. Sa province may rekomendasyon nga ibutang sa enhanced extreme community Do, pila quarantine. to action by 58 or 59 ka mga 58 barangay ka mga, sa 18 ka LGUs. 13, ano to? 18 ka LGUs. Kung extreme community quarantine ka, silingon, suspendido bisan ining imo mga home True. quarantine Home quarantine pass. pass in Hindi na siya. HQP. Why na siya? Tiner ka gid sa inyo balay, why na ni home quarantine pass, Hindi basta na gid siya. extreme na ang community quarantine. Tanawon ta kay Mamo ka na lang sa gate. tanawon ta ko na ma-implement ini sa rekomendasyon pa man lang ini kung i-implement, no, pero gusto sang gobernador nga i-implement gid mas Yes. temprano nga implement samtang nga may mga report sa inyo may mga PUI PUMs basta may report nga muna basta may 5 ka PUMs extreme community quarantine. True. Kaya may muna ginasundan man sila action boy nga protocol mo sang DOH. amo na Hindi niya sila ato nga kapataka. pang-away sa COVID mo nga hindi sa maglaptab la kay it will die a natural death. Kung mapatay man lang ni saya kung wala sa sayluhan. True. Muna sa ang rasonda, ang ginaulit-sulit nato na pinchindi sa aton mga ka-aksyon nga gina-quarantine kita para nga wala sang sayluhan ang virus. Kung wala sa sayluhan, mapatay lang na siya naturally. Sa pagpatay na siya, tingin nga kita buhi. Oo. Amo na da importante. Kaya nato ganyan bal mo, pili ka lang kung din ka matiner. Iliwat tanda na kay para... Pili ka lang ka matender sa imo balay, sa ospital, sa sementeryo o sa prisuhan. True. Yan. So kung gusto mo buhi, pues puli. Tiner ka sa balay. Puli. Hindi ka na lang maghalin sa inyo balay. May nakita ko na nga mga face mask mo. Amo na nga may face mask dami amo na. Kung gusto mo buhi, pues puli. Tsakto man. Amo na siya dapat. Kage, hindi na magpasaway. Galing kaya hindi mo ganyan malikawan ang action boy, no? Ang pang-rebuttal, sang iba. Tiyalo ka, no, namuhan ko na kami sa balay. Ining enhanced community quarantine, damo na reklamo, ginapaabot na naton. Tanan yung nga mareklamo, hindi tanan masabat. Kay halos tanan may reklamo nimo, kay halos tanan may kabudlayan ni. Pagbuton no na iya may kabudlayan ni simo pangabuhi, hindi na normal pangabuhi ta. So tanan ni apektado, hindi lang ikaw. Yes. Kung ginakulang kada sang supply sa imo nga balay, pariyota. Kag ginakulang man ni ang iban, klariyo kita ginakulang man paigo-iguon ta lang. Kung tagaan kita sa bugas nga 5 ka kilo, hindi ta mareklamo ay 5 lang ni ka kilo. Hindi mareklamo kaya mo lang masarangan sa gobyerno. Ang namin ang attitude tani ko na nang ginahatag pasalamatan. Ay salamat. Oo. Hindi kay ayaw mo lang kung may reklamo. 30 milyones to. Kung may reklamo, action boy, ilista mo lang nanay ko. Tapos na COVID-19 yan. Sige, pagkatian tanan. Ang usually subong nga panahon, ang reklamo hindi na ni masapakan anay mo. Kahit tanan ni may reklamo mo. True. Di ko ni sapakon mo lang ni tanan, din ni katrabaho aton mga opisyal sa gobyerno. Ay naintindihan nato na ang mga sitwasyon kag reklamo, naintindihan nato na. Pero hindi ni masarangan tanan. Kulang ni sa hindi ni masarangan sa gobyerno nga sabton tanan nga reklamo, no? So okay, first time ni action boy mo. Ako in my 24 years of existence, ikaw ya in your in my 32 years of existence, why mo kuya ka first time niya mga home quarantine niya. So una ang pinakagyan namon nga pinaka-priority ya curfew lang. 9 o'clock to 4 o'clock. Muna na ang curfew so nabda namon during the martial law. Mula na yung pinakakuan nga quarantine niya. Subong niya. Wala inagid niya. Ang curfew subong 24 hours, may lang kita gani. Kaya at least frontliner kita, allowed kita iya to go out, magadto sa atong trabaho. Pero budlay gyapon may kabudlayan ta gyapon. Hindi bala bisan kita nga kabudlayan ara gyapon. Do ka pa ni bag okay ti ambag gali sa bando wala na ko kabalo nga subong gali. Ano subong Martes subong? Martes Ano subo? Ano Marso ba? 31. Doon na. Wala na kay ti pagbugtaw mo COVID, pagtulog mo COVID. Patubang ka pa sa mga reklamo. Sa aton nga daan, isa man kita sang reklamuhan. Ti sa subong action boy. Sunod ng reklamo. Ti wala sila brown sila balay mo. Ti matutukan nila. Gatulutan ako kung na ganyan sa aton lang stocks daw. Hindi ko ay daw magut. Mantas nyo.
Ikaw ay daw wala na dasang ko now. Wala na sa stocks. Araw na, open pa man Action Boy ang ano. Si Joms siguro may HQP man. Ikaw ay daw, ay na sa... Ako tamaton lang eh. Tikong... Balo kasi SM nga dahil, nag-stocks gina niya para sa mga taga-diremo, no? True. Normal lang yung kay SM. Tisling tanaw ko, lingkod daw, wala na ako, nagkakanto na ko sa technician. Tanong ko, ganyan ko na bisang... Ganyan ko na sa inyo nga, ano daw. So, Skyflakes. Sige, ang aton nga balita Special Action Boy. Paano mag-disinfect sa aton nga cellphones? Eh, di ba, ang kamot na daan, gina-disinfect pero ang cellphone, ginabutang taman ni Action Boy mo sa mga ano daan, sa mga... Amo ni ginakapitan da sang droplets, sa ano. Amo na isa man sa pinakahigko mo ang cellphone. Oo. Kagiluwa kasi ses na tapagin ang kuan ng remote control bla. True. Mga amo na sa. Pero may nakapitan dan sa kamot. Cellphones, remote control, kwarta. Oo. Tildo yung nga butang ta nag alcohol ka na. Pero pag pulot mo gali sa cellphone, mo ginhalinan mo tayo na tupan. Laway, isang piyak balay mo. Tiyan mo mangyapon. So, dapat i-disinfect ang cellphone. Disinfect mo ng cellphone. Paano kasi makuha na? Kasi magkarap-karap, hindi? Oo, hindi mo niya paglabhan niya ang cellphone. Kaya ang mo lang siya, kay usually dahil ang cellphone, ang cover ni rubber. Ang virus, tinir siya sa 2-3 ka adlaw, mga muna black siya boy. Tapos ang iyang likod ni metal, mga muna black siya boy. Dapat, unahon i-off mo yung mga cellphone kag kakason ang case. Kung may kalabanan yung cellphone, may case gina mo. Kakason mo na Action Boy. Ang himuon mo, ang microfiber na bala nga cloth. O kung mismo ang cloth na sinyo balay, amo na siya. Manila. Oo, amo sang bason mo, labhan mo, butangan mo sang imo dabi nga habon pang laba or powder. Pugaan mo tudo ha, hindi akay ga soak wet pa ba pugaan tudo. Pugaan siya tudo kag itrapo mo dira Action Boy sa likod, sa kilid, sa cellphone mo. Pero hindi mo pag ibutangan, itrapo, di kag ipuga sa mga port ni bala Action Boy. Sa ginasaksakan sang charger mo bala, kaya mo na yung makarab-karab na imo cellphone. Ti dapat halungan gid nga ang bisan moisture lang kuno hindi magsulod sa cellphone ports. Kaya basi ang problema mo, hindi lang problema mo pagkaon sa quarantine, basi problema mo di ko pa kayo cellphone. Wala mo kayo subong. Cellphone na lang yung kalingawan ko. Halit si Action Eden nagamalabasa. Tapos na Action Boy nga ang wala labot nga gintinuan mo siya sang may powder nga habon. Ano pag alcohol, ibutang mo na sa tela. Tapos, paagyan mo pag kumbaga, second portion. Second, after na sang habon, butangan mo sang alcohol ang tela kag itrapo liwat sa imong cellphone para nga ma-double kumbaga 100% gid bala Action Boy nga ma-disinfect siya. After sang cellphone mo, of course, pwede mo man Action Boy tinloan ang casing cellphone mo, pwede na siya ma-brush si Action Boy mo. Mga rubber, bala, pwede na siya ma-brush. Pero syempre, pag umibalik sa cellphone mo, pamalhon mo gid Action Boy. Depende sa cellphone mo. Mayara, magkisa, bala nga, ang mga coating, mga gagmay ni Black Action Boy, tayo lang nga basa, magubangin mo cellphone. So, dapat, extra halong gid. Kaya para hindi magdugang ang imo sini nga problema. Pwede man kung Action Boy katatlo, pwede man nga trapuan mo sa sang wet wipes. Wet wipes? Oo. Para hapos na lang yung manabalaba ka pa. Wet wipes, pero dapat may 70% nga isopropyl alcohol. Okay. Pwede man guro tissue na lang, dry tissue, tapos kung 70% day mo man. Basoon mo siya. Oo. Total, ma-wet man na siya. Kag may mo sa wipe. Wet wipes. Di ba, bangga? Dapat pag nga pa mga Action Boy, like for example, duwa mo alcohol, lain brand. Di 70% ang isa, ang isa 70%. 140 na tanan. Gina-impo nila para 140 ka, no? Okay, tsakta mo na ako. Kaya mo na siya yung panghina. Gin-add. Oo. Ay para 140%. Nga, ma-require lang sila 70%. Kung pwede man lang, 140%. Sige, okay. Ay, sa pag inada nga mama-disinfect mo cellphone, pang panasa na bala ang mga virus bala ang mga toxic na bala nga mga tao bala nga nagapost sa cellphone bala mga fake mga muna pagpanasa na kay para ma-disinfect mo cellphone sa mga ano na yan kumbaga internal virus para man na sa imo Action Boy mo ma-benefit man na sa imo hindi lang sa physical kasi sa health mo kay balo kay hindi bala ang mga negative comments mga fake news naga-affect man ni sa imo psychologically. Correct. No? So ipang na sila, ipang unfriend na sila.
Okay? Oo, correct. Sige. Kag subong bala ka notice ka kuno siling turko jongko bla. Ano naman kuno? Subong nga mayara kita quarantine daw nagalawig ang adlaw no. True. Kagabi gani nagtulog ko pabugtaw ko ay abi ko aga na. Wala sa ano pa lang last gis pa lang. Abi ko aga na. Hindi mo na gid mabatsagan. Daw kalawig sang adlaw. Daw kalawig sang adlaw. Anyway, i-accommodate ko lang diyan ng action bala sa ni Ma'am Grace tomorrow. Ang TC Group activity nga na-schedule para April 2 para sa Talisay City Parole and Probation Office kag April 6 para sa Baguio City Parole and Probation Office canceled tungod sang ECQ. So stay home lang tanan nga mga probationers kag parolees until further notice. Ang regular schedule of reporting maga-resume ni as soon as the COVID-19 threat is all over. Kung matapos na ni amo nang pagbalik ninyo, hindi ka mo na mag-report sa opisina, amo na nga ginapabalo naton sa inyo. Tanan nga mga parolees kag pardones bala sang Parole and Probation Office. Ining tanan nga mga may mga kuan tani mo ni blang sa Holy Week bala tani bala nga kuanaw nga recollections okay. Cancel na nay tanan no. Tanan nga mga activities kag reporting until further notice. Pabal-on lang kamo kung sano kamo ma-report liwat, okay? Good morning sa kay miga mo Jang Yap. Good morning. Good morning, Jang. Kag Milagros Cesar Alit. Good morning, Remia Garcia, Phil Alonsagay, Romeo Urbanuso, kag kay Edwin Escopel, sa kay kiting kag Heidi Osison. Good morning. Edward Meneses, may agada batok. Batok niya kay daw batokin man siya mo. Ernest Ernest Paul Torreño, dugay na utang ko. Dugay na utang ko gali. Dugay. Bongga. Dugay na utang ko gali kay dugay na utang ko. So kadto ka na sa kay Judith. Judith. Kag kay Juna. Pero pwede na subong kay may extension pa, may grace period. Kaya kinala importante kilala mo si Judith kag si Juna. Jennifer Nosotros, good morning. Jean Osiser, Melba Ogatis, Glycia Avlas, sa kay Jocelyn Calamaan, Rack Carino, ang aton OTTG group member ni Evelyn Nipomuceno, Eva Torre, Reggie Gabales, reklamo siya kay isa lang kuno kilo bugas sa sardinas sa noodles lang. Basta iyan isang barangay bulig. Kaya barangay bulig yan, lain mo, no? Iyan lang siguro sa barangay. Tamo naman sarangan sa barangay siguro. Sa barangay Tabaw Rizal, kuno na. Bilya sa Magbanwa. Risky Angel Arroyo, good morning. Sa kay Joelina Garcia, Jonathan Canoy, kag kay Marilyn Albarte, Divine Pasigna-Signa. John Ray, good morning man. Kag kay Jovin Palay Dilocanog, Narski Untal Siskar, Yan Magbanwa. Kag sa iba pa naton dira nga mga listeners. Good morning. Okay? Okay. So standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Hopon. Stay safe everyone. Second day na ton sang enhanced community quarantine. Sunod lang kita anay sunod lang kita sa ginapangabay sa aton nga mga opisyal, sa aton gobyerno nga magtindar sa aton balay because this is the only way we can fight COVID-19. Ang inyo din news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.